Normal sa mga katawhan ang paghimo sa mga kasalanan. Wala sang tawo nga balaan sining kalibutan. Ginpanuble naton sa aton una nga ginikanan nga mo sanday iba kag adan ang paghimo sa mga kabalastugan. Kita nga mga tawo hindi perpekto. Unay sa kalawasan ang paghimo sang kasalanan. Ang masakit lamang nga sa mga tawo na eksperyensyahan, amo nga sa masunson ginakondenar naton ang tawo nga nakasala kung siya sa idalom. Nahunong, hindi naton mabaton ang nahimo nga sala sang mga kaupdanan kag himata, bisan pa hindi na masyado kalala. Sa piyak nga bahin kun ang makasala nga tawo sa ibabaw na hamtang, wala ini siya ginakibang, kay madamo ang iya kabyanan, nga sa tanan nga tion siya ginaunungan. Sa baylo, ginapangitaan naton sing rason ang sala nga ginhimo sa mga pumuloyo, daw pareho bala nga gina-justify naton ang kalainan nga iya ginumpisahan. Gani, malas ka lang abyan, ara ka sa idalom, napahamtang, mga supporters kag mga ngapini mo kulang agud ikaw apinan. Sa sini nga kahimtangan, si Jesucristo na lamang ang imo palapitan. Hindi kaniya pagbayaan, kay sa tanan nga tion, handa siya nga ikaw ang dampigan. Ini nga panghuna-huna kag pananawan ang ginpadala ni Wilson Oriemo Ligada, retired college professor sang Odyongan, Badyangan, Iloilo.